Mayong hapon sa atong mga pinarangga nga mga tag palamati. Welcome naman sa Martes nga edisyon sa programa nga This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. Talos temporaryo sa aton man regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-action naton sa Subo nga do medyo magalumon gid ya, no? Magalumon nya kalangitan. Ang aton iya makitaan kung magtangla ikaw. Hindi malikawan kay ti syempre may ara sang na monitor nga pag-asa. May na monitor nga low pressure area. Ang aton iya pag-asa. That is why nga amuni ang aton iya mabatyagan sa karon ang maburubugnaw nga paniempo. Dugangan pa kay ti January pa lang sa karon. Di ang aton iya nga mabatyagan ang kabugnawon sang hangin. Nga daw hindi ka magbangon. Daw hindi ka magbangon sa katugnaw. Binagay sa mga ka-aksyon naton nga naga-estar. Naga-estar sa may mga nabukid nga portion. Diri sa probinsya. Wow, shadow gid ka tugnaw sa pagbugtaw sa aga. Bisan sa pagbangon lang para magpangihi gani. Wow, do wala kaganahan kun kay isa ginapunggan mo pa kay katugnaw. Pero normal lang na no? Normal nga mga sitwasyon labi na ko na amuni ang panyampo. So, kamusta din ang aton nga mga ka-aksyon? Nga naga-monitor na sila tag sa mga transistor radio. Sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor via Facebook Live. Mayong hapon lang dira sa inyo. Mayong adlaw sa mga ka-aksyon naton via Facebook Live kay ti lain-lain na daya. Damo na dayang naga-monitor from outside the country, from different countries, not just the Philippines. Pero they are Pinoys and Pinays, na? Sige So, balik kita anay sa aton iyang sige may enjoy lang kamo nga duwa. Balik kita anay diri sa aton iyang lakat sang panahon. Ang pag-asa nagpagwa man sang ila iya nga forecast. Ang ginabantayan sa karon iya nga isa ka low pressure area. Ulihi ini siya nakitaan na 705 kilometro sidlangan sang Davao City. That's why nga kita dire maka-experience kita sa gihapon sang magalumon nga kalangitan nga may pagtupa sang ulan panalagsa ti do kadamol ti pero kung kalabanan man is panalithi pero ti enough na nga mabasa man ka kung wala ka iya sang takdong wala ka dala payong wala ka dala jacket dugangan pagid sang hindi mo maintindihan nga kabugnawon sang hangin. And syempre, northeast monsoon ang naman ang nag-aapekto sa Luzon. Ang bilog nga Visayas, ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagaguob bangod sa LPA. Samtang ang Occidental Mindoro kag Palawan dala na dira ang Kalayaan Island maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan bangod ina sa northeast monsoon. Kasarangan tugtumabaskog nga huyop sang hangin gikan Aminhan Sidlangan pakadto Aminhan ang mabatyagan karon sa Visayas. Samtang Aminhan Sidlangan pakadto Sidlangan naman ang mabatyagan nga hangin sa may Palawan dala na ang Kalayaan Island kag Occidental Mindoro kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabalod.
So amo na ang pinaka latest sa karon nga lakat sang panahon subong iya nga adlaw. Kag sa mga kaaksyon naton, labi na gid sa mga biyahe-biyahe karon, no? Halong-halong lang sa mga nagadala bala sang motor. Uy, by the way, speaking of Martes nga adlaw, I think kaina las 6, no, las 6 kaina nag-epektibo na ang panibag-o nga changes, no, sa presyo sa gatong. Pasalamatan ta na lang na bisan pa paano nagnubo-nubo siya mga 2 ka piso 2 ka pesos kag 80 sentimos para iya sa diesel. Sa gasolina do gamay gito kaayo mo, pero sige lang at least nagnubo ko, no? No, at least nagnubo kag medyo nabuhin-buhinan na pisos-pisos ang imo yang pagpatughong subong adlaw. So sige, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na via Facebook Live, no, una ko anay sa inyo pag puro panamyaw no, kay para magdugang pagid magdamo man ang inyong mga greetings diri karon nagpag-participate sa aton iya nga program sa subong nga hapon. Sige, tanay ka, check anay naton. Sige, dili na kita. Ready na dayon mga ka-aksyon naton. Si Ma'am Ana Sinoro gid ang nagapanguna. Si Ma'am Georgia Gargasiran hambalyaga patuyo sa subong nga hapon. Ati amo gid man ni oras makabatsyag kagid niya sang katuyo, no? Makabatsyag kagid niya sang katuyo. Kapin pagid abi bag-o ka lang nagapahunay-hunay ka kay mga 10 or 5 minutes pa lang bago ka nakatapos sa kaon. Ano ka na, may gidi piyong-piyong. Diba? So, sige, normal na siya. Hindi lang ko pagtulugi. Pati Anyway, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor, no? Si Sir Joe Fritz Francisco, hambay mayong hapon. Monitor siya from Bugang Tuboso. Sige ang inyo karon nga mga pagpanamyaw, lawagon ko lang na liwat Lawag ko lang danay kung taga-diin ka mo. Si Ma'am Rizal or si Sir Rizal Balsemo mayong hapon mandara kag si Sir Alex Montesa. Okay, karon lang na hangin nyo gid nga mga full greetings. Medyo mahina ang kalawan. Sige, ano ba lang ato na istoryahan sa subong iya nga hapon? Ang aton nga topic sa subong iyang hapon, no? Ang aton nga topic subong nga hapon is pila ka mga diskarte. For sure damo ni makarelate kay subong magpaminsar ka balas ng 1,000. To kadasig lang madula. Wala ka kabalo kung sa diin mo lang to gingasto, wala na bilin. No? Do mahambal ka lang bala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanta na siya actually. Diba? Kanta na siya pero mapahambal ka na lang na or mapakanta ka na lang sang amo sina nga lyrics sang kanta. Kaya nga subong do kabudlay na gidya, kabudlay itansyahon, no? Ang paggasto sa 1,000. Pero ari ang ato niya mga eksperto mayroon sila sang share sa aton kung paano naton yang madiskartihan parang madugang-dugangan ang aton 1K 1,000 naton. Number 1 gid naton nga wadi himuon. O di ba kay damo sa aton na may mga existing job, may existing na yang trabaho. Pero may iba naman yang even though may existing nga trabaho pero medyo kulang gid kay gihapon.
bisan ako mahambal gid kuya, no, nga kulang kay nga sa kamahal sa mga balaklon subong, mahambal kay gid nga kulang. Bisan ikaw lang isa, no? Ikaw lang isa, how much more kung may pamilya ka na? No? Sila nini Action Nelmar and Action El Rey, no? Ang pagtrabaho dire nila is doble man, no? For sure gapangita man ni sila extra nga trabaho, no? Pro part-time kung day off nila, agud iya nga maka bisan pa paano bala may makuha man sila nga extra income, amo na ang kabudlay. Pero ting number 1 naton, isa sa mga diskarte, isa sa mga diskarte para iya nga madugangan ang isa ka libo. Number 1, magtrabaho para madugangan. Pinaka legit nga himuon. No? Importante nga may ara kaya sang ginatawag nga sideline. No? Kung kaya pa man, no? Kung kaya pa man, why not nga magpangita sang sideline? Kaya bisan pa paano, at least bala hindi kaya nga mag super salig na lang gid sa imo nga sweldo. Ay may time nga halimbawa, example ko na lang diri sa amon. Ang sweldohan ay is 15.30. No? 15.30. Ang iban 10.25 if hindi lang ako magsala. Ang iban gani sa end of the month lang gid na siya, meaning sa 30 lang gid siya. Amo na ang sweldohanay diri sa aton sa Pilipinas. Di may time, no? May time nga tunga-tunga pa lang. O example ta lang sa 15.30, no? Tunga-tunga pa lang sang kinsinas. Meaning sa ikapito or ikawalo pa lang adlaw, do medyo hikahos na. Do hindi na makalabot ang imo yang ginipit-ipit nga kwarta. Dra nagasulod ang sideline nga ginatawag. Okay, para iya nga makadugang-dugang. Nabalang though may ginahulat ikaw nga sweldo sa kinsinas, pero may ara ka pa sang gawion. Nga kung may iayo dira sa imo ang imo nga kabataan, may ara ka sang mahatag. Kung may baklon ka, may gusto ka baklon, hindi ka na tuya magpanghulam to danay sa pihak balay para lang mabakal ang ina nga kinahanglanon. So munang importansya sa ginatawag dugang nga trabaho or sideline nga trabaho. Ang ikaduha, magpamensar ka dira, mag-research ikaw sa mga bagay nga pwede nga i-resell or pwede nga liwat ibaligya. Subong damo mga online outlet, di ba? No, damo mga online outlet, hindi ko na lang paglawagon pero I think aware naman kamo sina. Kaiban siguro naka-install man na sa inyong cellphone, no? Sining mga application nga pwede ninyo mapangitaan sa mga items nga pwede ninyo mabaligya, no? Mabaligya liwat sa mga Facebook groups dira sa inyo iya nga subdivision or sa inyo nga barangay. Ang manotice mo, 'di ba? Isa man ako sa mga sa mga syempre naga-search ka man balahaw. Nagpangita ka dira sa mga gusto nimo within your community. Tidra nimo makitaan dayon nga may nagabaligya gali isang amuni sa inyo lang da tupad balay. Di ba? At least dira ka na lang mabakal. So, pwede inagali nga himuon. Magpangita ikaw sa mga bagay nga pwede nimo i-resell. Like, for example, habon. Habon nga labada. Di may ara ganaya kon ka isang
ng may paglantaw nila sa ginabaklan gid nila nga grocery, kag sang gin-check nila sa imo nga baligya, do hindi man lang maglayo, no? Do hindi man lang maglayo ang presyo, mapilitan sila nga sa imo na lang mabakal. Diba? Amo nang kahalimbawa. Kag amo na ang dako man nga mabulig. Ilabi na gid sa mga mommies dira, no? Nga ang pamensar sa ginatawag nga negosyo is nagapalanglapaw. No? Damo sa ila sa mga ideya para yang kung ano dra ang ibaligya. So muna ang mga pwede ninyo himuon. Ikaduha pa lang ina kung paano or pila sa mga diskarte para mapadugangan pa, no, ang imo ya 1,000. Sa akong nga pagpanumalik, standby sa aton mga ka-aksyon, kay dugangan ko ang aton iyang tips nga gina-share sa inyo sa subong nga hapon. Kamot gaan to! Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Naton ay Ma'am Georgia Gargasiran, si Sir Joe Fritz Francisco, naga-monitor sila sa may barangay Bugang Tuboso, tamyaw niya kuno family Misayas, sobre Misana, Apusaga kag Ayas, Apusaga. Madam wid nga salamat. Sige, salamat man sa inyo nga pag-monitor, no? Si Sir Alex Montes, sa yung ulanon nga siyam, nga hapon. Nakara lang siya naga-monitor sa may Banwas ang Calatrava. Salamat gid. Ma'am Nancy Balsimo, mayong hapon man. Ma'am Novi Magapan, mayong hapon. Kaya salamat sa pag-monitor. Joy Voluntate Suarez, naga-monitor from Barangay Dankalan sa Banwa Yasang Ilog. Thank you so much sa imo nga pag-monitor, ma'am. Si Sir Barky Tribe, tamyaw niya Kimpuyulo, Norbing Galicia kag Gina Galicia nga always gid nagapamati. Sige, salamat. Ma'am Veronica Santillan Manukan, good afternoon. Salamat sa pag-monitor. Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon as well as Ma'am Nida Bilote Olarte kag Ma'am Georgia Gargasiran. Sige, mayong hapon. Ma'am Juvie Munares, good afternoon man. Kag salamat sa pagtutok sa sumong iyang hapon. Georgina. Good afternoon pa, shout out si Tita Samon ni Tita LB. And Georgina from Binalbagan, gapamati kami subong sa imo program. Sige, salamat gid. Si Sir Martin Aliling, mayong hapon man. Kag salamat sa pag-monitor. Daw, gin, hapon naman ako. Pasensya gid. Okay, Ski Villanueva Ferrer, mayong hapon, nag-monitor siya from din siya. Nalay lang gid, ha? Si Rayski Villanueva Ferrer, nag-monitor siya from Purok Paho, South, sa Barangay Talok, Bago City. Po si Inday Atia Kim. Atia Kim Eriman, sa Banwasang Morsha, good afternoon. Ma'am MJS Candido Heldore, good afternoon man. Sir Romel Morales, nag-monitor from La Castillana. Sige. Mayong hapon dira sa imo. Onyar Selbor, Patamyaw, Idol Gamuyaw family sa Guimaras, Nueva Valencia. Sumirib. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Balik ta sa aton yang tips. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. So, speaking sa aton iyang ginaistoryahan kaina, no, aton sugpunan, ang ikatatlo naton nga diskarte nga pwede himuon. Pwede ka dira gali magbaligya, magnegosyo. Kung ano dira nga mga pagkaon. O, sa mga mahilig dira magluto, why not nga baligya, di ba? Sang pagkaon through online. Kaya, amo ni, isa man isa nakitaan ko sa mga subdivision or even sa mga barangay. Ang ginahimo nila, nagabaligya sila. Nagabaligya sila through online. Nagapamangkot, may available amo ni. Available amo ni nga mga pagkaon, sudan for panyaga. Di ba? Dako ginayang bulig. Basta kuno pisan ka lang. Dako ginaang benefit nga mahatag sa imo. No? Sa padugang pa sang imo yang kwarta or available ni mga kwarta. Ikaapat, mag-offer sang serbisyo. Like for example, may ara ka dira iyang motor. Ang katunga sina ipagas. Tapos mag-offer ka dira sang ano tawag ni gani subong? Like for example, ma-delivery ka be, no? Food delivery or hindi man gani ano pa ganda mga available subong motor man ang ginagamit or pwede man nga within sa inyo nga subdivision makuto nyo pila ng sino may pasugo di ba sino may pasugo kay ako na bahala magbakal tagaan mo lang ko sang tagaan mo lang ko sang lista di ba? Kag at least tagaan ka lang da komisyon bisan pa paano may dako na nga bulig sa imo. Or sa mga mahilig naman diya kay balo mag color sang hair. Color sang hair or any hair service. Pwede man na. Or hindi gani pagid man. Ang mga nagapang manicure pedicure. Di ba? Pwede man. Kadamo actually sang pwede naton nga himuon as sa sideline. Basta ikaw mangin mapisan lang. Basta ikaw mangin mapisan lang. Pero kung abuton ka gani isang pagkatamad, ati ina nga mga ulubrahon, mahambal ka gid siguro. Ay kakapoy na naiya. Di ba, Chanel Ray? O ba, ay kakapoy na wala na kayo pinahuwayan. Pero tikong paminsaron ni mo nga, hindi ko dapat magapoy. Kaya may balayran pa ko. May gusto pa ko baklon. Di ba? Dapat bawion mo gidayon sa mga positive mindset para yang himuon mo gijapon. Para mapilitan. Anyway, ikalima naton, ariho mag-invest sa mga earn and play games. Pero hindi ina-advisable, di ba? Hindi ina-advisable kung 1K lang ang imo nga nabilin nga kwarta. Okay lang ya kung pagka the next day may mag-aabot nga kwarta para sa imo. Kay do pareho lang man na sang sugal ining earn and play nga mga hahampang hindi pag isugal no ang imo ulihi or nabilin dira nimo nga kwarta hindi maghambal nga
maswerte ko subong adlaw nga mataya ko to. Ay, budlay na na ya, na? Kung may ara lang extra, no? Ina ba lang ma-expect mo nga may paabuton, ma-expect mo nga may mag-aabot, no? Sure nga may mag-aabot. Pero kung wala, hindi pagpilita. Kay mabudlay na. Base ang imo dira yang pag-invest is mabutang pasarimalaso. Maano ka? Matanga-tanga? Sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:04 na kita. So, muna isa gina sa mga pamatasan sa Pinoy. No? Abilidad sa mga Pinoy. Amuya ang magpangita sa mga diskarte. Agod nga mabuhi. No? Nagapangita sang diskarte para iya nga makakuwarta. Mabal ka lang wala na gid ko bilin. Pero ang madiskarte mo dira nga upod. Pagkadugay-dugay may ginahan ay nasa imo. Di ba? Amo na ang mga majority of Pinoys. Amo na ang isa sa mga positive nga pamatasan sa Pinoy. Ang pagka-madiskarte. Para kay action El Rey, kay action Nelmar. Diba? Buhi-buhi lang. Teka, musta to ang pag mo action Nelmar? Ang basilan. Daw wala ka ginlapyo sa pagtiner mo to, ginlapyo ka sa biyahe ay. Ang sa grabing balod. Okay. Kay si Action Nelmar is taga Basilan siya gali. Taga Basilan siya. Tito pilaman guro ka tuig ni nga wala sa nakapauli dito. During holiday season is nagbiyahe sila upod ya pamilya padulong dito para makitaan man sa iya mga kabataan ang lola nila. Para makitaan man nila ang ilang mga kaparyentihan. Pero kami nag-Google Map lang kami sang imo nga rota. Abal namon po ginalantaw pero namon kakapoy man ni klase nga biyahe ni man. Diba? Like pila to? 2 or 3 days antes ka makalambot dito. Isa ka adlaw kag tunga. 2 ka adlaw kag tunga. Mako mo lang na. Pareho lang na nga paminsaro mo na naglakat ka. Tapos nagbalik-balik ka, nagtalang ka, Pate Pero layo. As Action Nelmar, ang isa pagid bala, pagkagambal mo nga sa may basilan. Kakululbaan. Pero siguro, I think subong safe na siya, no? Hindi na gid man siya tamaan ka, aware na ako. Kung gabasa ka mo mga history, nga mga history books. Wala nyo nang ginamin ko. Kung nga, nagabal ko nga, daw medyo kakulbaan siya before nga lugar. Pero ti subong, bal ni Action Nelmar, is nagkanay-kanay na. I hope amo man na pag sa iban pagid nga mga areas ng Pilipinas. Nga do, permik lang kabati, mga linupok. Ay, kakulbaan. Sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:07 na kita. Balik ta diya sa ato niya nga diskarte. Gin-share ko lang to sa inyo kay gusto ko lang bala mamangkot man kay Sir Nelmar. Idlaw man ta kay Sir Nelmar ay. Lawig-lawig man siya nga wala din naka-duty. Kaya nagpuli siya. Subong si Action Dorel naman. Mapunta naman siya sa Budlay ka magbisaya, no? Mapunta siya sa Dorel's Davao. Biyahe siya. Mabisaya naman di ay si Dorel. Mabayhana, uy. Di gid jay. Di gid ngayon, uy. Si Mother Wilma. Nagdunganay man ka mga duwa na Sir Nelmar. Pagkabuhas, ari naman disa. Ay, Action Nelmar ang pasalubong ko gali. Pate Joke lang na Action Nelmar, pero kung may arati, pwede man Sige
kay Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:08 na kita. May nagpadala diri sa message, mayong hapon lang dira sa imo. Karon ko lang ni basahon imo nga message mo. Temprano pa, textmate ng imo, ya. Nga mo nga text hotline para sa inyo nga mga messages karon. Ari ho, sir, 963-757-0874. Sa liwat, sir, 963-757-0874. Sa akong nga pagpanumbalik, standby sa atong mga ka-action. Kay ako na pagabasahon ang isa man kasulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma ang aton nga letter sender subong nga hapon nagatrabaho abroad. Pamatian ta ni karon kun ano man ang iya nga gin-share or i-share nga istorya sang iya nga kabuhi. Inatanan sa akon nga panumbalik. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi kung
bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kanya amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa gihapon ninyo kaupo din si Inday Ann. Action na Nalmar. Ikaw na lang dadanay action Nalmsa. Everyoung Kapso. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. This is my life. So this time, diri kita sa pagbasa sa isa iya kasulat nga ginpadalaman sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Sige, ang ato nga letter sender sa subong iya nga hapon, isa ka lalaki. Nga nagpatawag lamang sa kay Arnold. Tagang sulat ni Arnold nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagamonitor sa imo programa ang This is My Life. Titawa isa man ako sa imo nga maukod nga listeners. Nagatrabaho ako diri sa Qatar. Sa sulod na sa nga 5 ka tuig, tita. Ang akon nga problema, tita we, ini nahanungod sa akon na damgo. Tungod tita, manog papuli ako sa Pilipinas. So sa mga nabilin nga mga inadlaw sa akon nga pagstay diri sa Qatar, kalain sang akon nagakadamguhan tita we. Nadamguhan ko nga ginaluiban ako sang akon nga asawa. Hindi ko ini gusto nga pagbatihan. Bangod, wala man sang problema, tita. Maayo man ang amon nga komunikasyon nga duha. Pero, sining ulihi nga mga inadlaw, nagbatsyag ako, tita we. Nga pati ang trabaho ko, nagaka-apektuhan. Tungod,
Ini nga mga dalamguhanon amo na lang permi nagasulod sa akon kaisipan. Tubtob nga isa ka kompirmasyon ang akon nga nabaton. Nag-chat sa akon ang akon na bata. Ang siling niya, hindi ko isugid o ipahibalo sa kay mami niya. Nga ginhambal niya sa akon. Nga perme may ginadala nga lalaki sa ila balay or sa amon balay ang akon asawa. Sa pag-istorya pa sang akon nga bata, masami ginahambal ni mami niya nga business partner. Pero ang natabo tita, nadakpan sila sang akon nga bata nga nagahalukanay sa sala. Sang ini ang wala makapahibalo bala tita we nga magapauli siya sa balay. Sobra ang kakibot sang akon nga misis, pero nagpawala lang ang akon nga bata. Pagkatapos sadto tita, wala na sila nagasapakanay. Pero may kuno akig ang akon nga asawa. Kag gabi na kung magpauli. Abi mo tita we, tubtub subong, in denial pa ako sa gihapon. Hindi ko mabaton nga natabo ang akon dalamguhanon. Malain nga dalamguhanon sa akon pamilya. Hindi ko man mahibaluan kung paano ko ini-handle sa karon. Kabay tita we nga mabuligan maninyo ako. Subong, papuli na ako tita we. Kag wala pa nakahibalo ang akon nga misis. Tubtub lamang diri ang tagpadala Arnold. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita. Amuyad to ang isa man sa mga sulat nga ginpadala diri sa aton, nga ginpadala sa kay Tita we, angot sa iyang problema nagmatuod. Siguro ang ginasiling na plan nila nga kung may ginahimo kagani kuno sa imong karelasyon, both parties, meaning bayi ka man or laki, kung si babayi amon ibutang ta na lang ni ehemplo ta na lang ni natabo sa kay Sir Arnold nga kung may ginhimo or may nakahimo sang sala ang iya gali nga asawa, lang feeling mo nga do may ginabatsyag ka man, nga do hindi ka man mahimos, even do nga wala sang confirmation. Same with the sa mga babae. Sa inyo
action Almar, action Alray. Hindi lang about sa pagluib ha. I mean ko like for example, ang inyong asawa is may ginatago sa inyo. Di ba ma-feel man ninyo, no? May ginatago sa inyo. Hindi yan nga nagluib sila ha. Hindi na ya, istorya na ya sa dere. Ang ako niyang ginamin is something ba lang nga may ginatago ka sa imong asawa or sa imo bana. Di ba may mabatsagan ka man nga ano no? Nga do something, may something nga ginatago kaya sa akon mo. Or di gani ano mo lang o wala ka lang. Pero do uli ma-realize ma-discover mo gid blahaw nga may ginatago gid man siya. Di ba may amo na nga mga feeling? Di ba? Mal ni Sir Nalmar. Ara ginaya kay ti syempre ano ka mo gani, mag-asawa ka mo gani. Pareho lang na gani bilang kung may natabo or may naaksidente abi ang imong tawag ni imong asawa. Sampu lang na. Kung na-aksidente ang imong asawa, di ba? May time na magulpi ka na lang makulbaan. Pero wala ka kabalo kung anong natabo. Mga amo na lang mga feeling. So siguro amo ni maning natabo sa kay Sir Arnold. Galing kay ti may ara gid sang confirmation. May ara gid sang confirmation halin sa iya nga bata. So sa ako nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay pagabasahon ko man karon ang mahatag iya nga advice ni Tita We. Dala naman dira ang mahatag man ninyo nga mga advice sa mga ka-aksyon naton. Nagpadala via text hotline sa ilaman nga mga advices. Standby sa aton mga ka-aksyon. This portion is brought to you by Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece na. Pabalik diri sa atong programa, This is My Life. So this time, diri kita sa pagbasa man sa ang mahatag nga advice ni Tita We. Sa aton nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Arnold.
sa imo Arnold. Ang mahambal ko lang, hindi ka padali-dali sang imo nga mga desisyon. Hibaluaanay ang tanan. Kag kun mahimo, tuguti ang imo nga asawa nga magpanugid kung ano ang iya nahimo nga sala. Mas maayo nga istoryahan ninyo nga duha kung ano man ang nangin sala sang imo nga asawa. In kaso nga magpangayo siya sa nga pasaylo, sa gihapon, yara sa imo ang pagdesisyon. Pero mas better gid, Arnold, nga hibaluon mo man kung matuod nga naghinulsul siya sa iya nga ginhimo, kag handa niya nga bayaan ining iya nga nangin karelasyon. Apang kung ang sitwasyon naman nga hindi siya, kag manindugan nga hindi niya nasa imo, mas maayo nga mag-istoryahan na gid kamo nga duha. Imo pa men saron nga may ara kamong sang kabataan nga mabutang sa alang-alang, in kaso nga ipaagi nimo sa kung ano pa dira nga mahimo bala ikapahamak nimo kag sang imo pamilya. Ang ginapanugyan ko sa imo Arnold, himua ang tanan paagi sa legal. Kag hindi ka magpadala-dala sa imo nga kaagig. Medyo mabudlay ini, pero tingwaan nimo nga ipangibabaw nimo nga ang layi amo ang magpamatbat sa ila. Tandaan nimo Arnold, mas maayo nga buligan nimo ang imo kaugalingon para sa inyo mga kabataan. Arnold, thank you so much gid sa imo iya nga ginpadala diring sulat. Kag salamat man kay Tita Web sa iya gin hatag nga advice. And syempre sa mga ka-aksyon dira naton, labi na gid sa mga may kaangay sini nga sitwasyon, kabay nga magaserbi ini. No? Nga gabay. Sabi na gid sa mga ka-aksyon naton, di giniguro mahinago nga may mga kaangay sini sitwasyon nga nagakahitabo. So, kung palangga mo ang imo nga pamilya, palangga tudo. Hindi na magpangita sang iban. Kay honestly, tanan kita may ara gid nga tawag ni ang temptasyon bala nga ginatawag is ara gid na iya. Bisan diin ka pa makadto. Pero ang ginasiling nga pagkontrol ara man, naga-exist man. So kabay nga mangin lesson ini sa mga ka-aksyon dira naton, labi na gid bisan diin pa malayo man o kung malapit ang imo nga asawa or ang imo nga bana, kung kasal na kag mayo man lang ang inyong nga relasyon,
nagluyagay ka mo, nakabuo ka mo sa isa ka pamilya. Why not nga mangita ka pa? No, ano pagid nga gadgad? Ay, sorry sa baba ko. Hindi kidugalain ako at my age do hindi ko gid mabaton nga mga amo na nga siya sitwasyon. Kasakit batunon nga nablang makitaan mo nga isa ka bata is wala sang nanay or wala sang tatay. 'Di ba? Mahambal ka mo tuod nga mga millennial, mahambal nga. Tiki wala na kami nagaluyagay. Wala na pagpalanggaanay sa tunga namon. Hindi gidya ara naan. Hindi. Ako na, sakon lang. Pero kabay nga, respetuhanay lang ta sa aton. Kanya-kanya nga opinion. Pero sakon lang gidya kalain, lang gidya paminsaron. 'Di ba? Kalain paminsaron. Ara pa man, kung naganobyo-nobyahanay pa lang kamo, himua ina nga mga episode sang imo nga kabuhi, no? Kung hindi ka pa ready, hindi ka mag-commit. Amudlay sa ulihi, maapektuhan inyo kabataan. Tayo lang kung kay chindi lang na sila. At early age, bayaan mo sila. So, mambal ka lang kay wala na kami kapalanggaanay sa imo nga bata. Sa imo nga nanay. Wala kami kapalanggaanay sa imo nga tatay. Di ba kasakit? Ba't sagon? Mambal ka na lang may ginaupod naman to nga iban. Ang imo yang may ginaupod naman to nga iban ang imo nga amay. Or may ginaupod naman to nga iban ang imo nga iloy. Ikaw nga bata, amo iya ang nagaka-apektuhan. So, kabay nga mangin lesson ini sa mga ka-action naton. Lumiyagi sa mga millennial suwo. Amo gining pinaka naton. Always ginapahanumdum sa ato. Kung pwede pa lang, kung hindi ka pa ready, hindi mag-commit. Kay sa gihapon, ang imo nga desisyon, amo na ang mabutang sa imo sa alang-alang kung magpadaso-daso ka dira. Sige. May ani nagpadala sa iya nga message. Hambal ni siya niya ha, si Sir 152. Hambaya correct and direct term. God. Ginbasa ko lang Pero anyway, sa mga ka-action dila nato. Medyo mabudlay pero kinahanglan gitya. Kinahanglan nga basta nga ako lang hindi mahambal kung hindi ka pa ready mag-commit. Hindi mo pag-i-dare ang imo kaugalingon. Para hindi ka mabutang sa sitwasyon. Nga inablong may mga kabataan na kabataan yung malimos kung diin limos ang pagpalangga kay wala sila kadtuan. Kay pareho kamuya nga duha nagpangita man sang another ka relasyon. 'Di ba? Areo halin sa kay 5590 may action an mayong hapon eksakto ginamabatsagan mo gid kung may ginahimo nga sala ang imo partner. Subong separado kami kag may isa ka bata. Halin na kay 5590. Ano mga sitwasyon kag for sure damo ganay nakarelate sang kaangay man sina nga situation. Akon sa diti mayo lang balakon ang isa sa inyo is despite nga ginbayaan wala saya nagpangita ang ginhimo niya is nagtutok nag-focus sa pagpaeskwela sang inyo nga kabataan. Pero kung halimbawa nangita man siya another karelasyon budlay naman sa bata ay di syempre himalin niya man kung ang ina nga nanay or kung ang ina nga tatay is mabuot or wala sang plano towards sa iya. Kaya hindi man siya bata, mo. Amo na kabudlay. So, kabay! Sa aton mga ka-action, mangin lesson to sa liwat. Mangin lesson to. Doon hindi ko maributay. Kay basta makabatik ko nga mga amuna nga mga istorya, dumalain, di mo buot. Masubuan ka makita mo mga kabataan.
mayo lang kung may nag-aamuma, no, may nagbaton sa ila. Nung malain, naman makitaan mo na lang sila sa kaya mga kundiin-diin tong mga higad-higad, nagapangayo-kayo, pumangkuton mo. Ako si mama, bayaan naman kami di. Si papa, nangita man to iban. Oh, kasakit, diba? Mabudlay. Mabudlay, pero ina ang actual nga situation nga nagakatabo. So, sige. Thank you so much good sa liwat Arnold. Kabay ang ginhatag ni Tita We sa imo. Now nga advice is maka-guide sa imo, no? Sa kung anuman ang mangin desisyon nimo sa inyo pag-istoryahanay sa imo iya nga asawa. Ariho, nagmabasa lang ko sa kay Ma'am Georgia Gargasiran. Amulya, laban sa mga ga-OFW gabulagay, gid swerte lang na ang stand for trust and respect. Kay gina-save gid ang marriage. Muna ang manami. Ako niya, proud ko ya to say. Proud to say, kuya, kaya nga ako niya magulang is isa man ka OFW. And, gina-value yung ginatawag na kasal. Gina-value ni Manong ang ginatawag na kasal. Siya lang dan isa laki namo. So, kung maghimo pa da sa kabalastugan, basi bala sundon pa namon blaw. Okay, 5 kami bilog. 5 kami ka mag-utod. Tapos, isa lang ang lalaki. Tapos, 4 kami syempre ka mga babae. Ikaw be, may mo ka pa na lain-lain dira nga may mga utod ka babae sa uli ba si himuon man sa imo or himuon man sa ila, mahinulsul ka ba? Sige, Action Radio Philippine Standard Time, 2:40 na kita. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kay aton pagkabasahon ang first part sa aton nga horoscope. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon. 4. Pabalik diri sa aton programa This is My Life. This time, diri kita sa first part sa aton iyang nga horoscope. Pero antes man, happy birthday sa mga ka-aksyon naton nga naga-celebrate sa ilang nga kaadlawan subong diri sa amon ang amon cook, ang amon beautiful cook si Jo Marie Valderrama kag si Sir, ano nga ning ngalan ni Sir sa ano? Ha? Pwede mo masulat, sir, kay dugina ko pa na ginapanumdum ang iya nga pangalan, do wala gid nag-sink in sa akon nga pinsar. Sir, si Sir Nunoy gali, no? Alacapa. Sakto, Sir Nunoy Alacapa. Happy birthday. Naga-celebrate sila sang secret lang kuno ang ilang nga edad, no? Ang importante, no? Ang importante na dugangan naman sang more nga syempre mas energetic pagid, no? Ang ila yang tuig, no? Subong adlaw, which is syempre kaadlawan nila nga duha. So ang ako lang ma-wish, no, sa aton nga duha ka mga naga-celebrate subong, no? God bless and more pagid, more nga blessings kag syempre good health lang sa inyo nga duha. Kamo ning pinaka handom naton, nga bisan pa paano bala sa kada tuig naga-celebrate kita, which ang aton nga lawas healthy lang. Kag ating mga blessings kung mangin mapisan ka lang, mga blessings maabot lang nga iya. Diba? Sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:47. Unahon nato ng mga Capricorn, na mga Capricorn na tawo Desyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn, kung may nadula dila ka gamit sa balay, wala sang iban nga nagkuha sina, kundi ka upod man lang. No? Nag-star man dila sa balay, pamangkuta. Kung alahas or kwarta ang nadula, do imposible na siguro nga mabalik. Gani kung maglakat ka, no, hindi ka dira magpakita-kita man sa mga alahas nimo or magdala sa mga dalagkuan nga kwarta. Unless na lang kung may ara ka sang transaksyon. Pero kung wala man lang, mas maayo nga ipaiway nga may masilaw bala, no? Di mo na ganyan mapaktan subong. So halong-halong sa mga ginadala-dala nimo nga mga nagailinggat sa mata sang kawatay. Sige, sa mga Capricorn, lucky numbers 4, 19, 30, and 37. Dark blue is your lucky color. Para naman
naman sa mga Aquarius na tao Enero 20 tubto Pebrero 18, si Aquarius yara sa husto. No? Husto nga dalan. Para iya sa katinaran. Pero ang pagpaminsar dira bala sang negative, amo na ang makapahinay. No? Makapahinay sang magaabot nga grasya sa imo. Amo na ginapanumdum ta pero may hindi magpaminsar sa mga negative. Always think positive. Kay positive gina ang maabot sa imo. Makibot ka lang ang imo nga blessing is gusto mo bisan 10% lang. Ang ihatag sa imo 50%. Diba? Sige sa mga Aquarius. Lucky numbers at 23, 37, 40, and 45. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Pisces na tao Pebrero 19 tubto Marso 20. Pakigbatuan ang kaugalingon nga pamatasan. Sa mga Pisces, kung buringot bala, dasig mga ki, ikaw dapat ang magtinguha sina Pisces nga tapnaon. Dapat pakigbatuan mo ina nga pamatasan. Bangod, amo lang na ang sagabal. No? Sa ginausoy na kuntani. No? Sa nagapakadto na nga swerte sa imo. Sa mga Pisces, magpakatawhan. Hindi paghalay dira ugtas. No? Kung para sa imo, para gina sa imo. Kung hindi na pagpilita. Ang importante, gin-try mong imo nga best. Sa mga Pisces, lucky numbers 29, 31, 38, and 43. Oak brown is your lucky color. Para naman sa mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Wala sang problema sa paghigugma. Mabagaan ang imo iya pamatsyagan. Pero hatagan atensyon ang ikaayong lawas. Bangod nga mahina ang resistensya. Sa mga Aries, lucky numbers 4, 26, 33, and 44. Light yellow is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20. Kapisan, kag syempre ang imo dira nga pamensar dapat nakaplano, no? Para amo nang yabe para sa imo nga katinaran. Sa mga Taurus, lucky numbers 3, 16, 24, and 38. Purple is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, mga Gemini na tao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. O si Gemini, subong niya kuno makitaan ang iyang soulmate. Kung magliwat dira iya nga magpitik. Makapangita ka bala sang ideal partner nimo. Subong ina nga adlaw. Sana good luck. Sige, sa mga Gemini, lucky numbers 4, 18, 25, and 34. Peach is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Amoyan to ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. By the way, mayong hapon dira sa ano ganang apelyido nyo to, Mark? Clarito family dira sa may Banago, no? Nag-monitor sila sa subong iya nga hapon. Kay tita dira, alipat ko sang pangalan niya to. Baliyog lang ko send, no, sa ngalan ni tita. Kay always gini sila nag-monitor dira sa may barangay Banago. Salamat ki.
rin na si Sir Ray Flores Baryoga. Nagapangape siya subong hapon. Ano ang partner sang kape mo dira, sir? Ano na, nang tinanok nga kamote or tinanok nga saging? Sige, si Sir Romel Morales mayong hapon man dra sa may Hacienda Lani. Sige, salamat gid. Si Tita Elsa gali, no? Tita Elsa kag si Tito Freddy, no? Naga-monitor sila sa subong iya nga hapon. Mayo na dagurong yung home nila kag lawag ug ay. No? Sa liwat sa ilan ni Tita Elsa kag kay Tito Freddy, dira sa may Barangay Banago, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag mayo lang nga pag monitor, no? Naga-inom na daguro kape kay bugnaw tiyempo subong. Sige. Thank you so much, kid, sa inyo iya nga pagtutok. Sa ako nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay ako i-share sa inyo ang nabilin pa naton nga mga horoscope. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Junior SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang sila.
regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pasalamat ng kini sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat ng kini nga impatigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga Ang ako nga oras, sige lang hingagahon lang ni Indayan. Sa nabili naton yung mga horoscope, sa iluan naton ang mga Cancer. Sa mga Cancer na tawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Wala sang kasiguraduhan kung negosyo ang paghahambalan Cancer. Medyo mahina sa karon ang imo nga benta. That's why nga, pero hindi ka dapat madulaan sang paglaom. Tungod syempre, may time gid nga medyo mahina. Pag may time man nga, makabawi ikaw kung negosyo ang paghahambalan. Sa mga Cancer, lucky numbers 19, 23, 32, and 43. Red is your lucky color. Para naman sa mga Leo, danay lang gid kay diri kita na sa atong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sige, diri kita liwat sa aton nga nabilin pa nga mga horoscope. Sa iluwan nato ng mga Leo, sa mga Leo na tawo Hulyo 23 tubtub Agosto 22, ang plano nga pagbiyahe Leo, mas better nga ipaiway anay. Ito medyo malapit ka sa aksidente. Kung may ara sang trabaho, sagwa sa inyo nga puluyan, maghalong-halong lang. Sa mga Leo lucky numbers 14, 19, 28, and 36. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo na tawo Agosto 23 tubtub Setyembre 23, kung may ginahulat, may ara gina sang mag-aabot. Pero magluwas na lamang kung pag-abot iniiya sa pagigugma kag kwarta. No? Pag paminsaran anay kag tun-an sang maayo, antes magdesisyon Virgo. Sa mga Virgo, lucky numbers 24, 27, 33, and 42. Lilac is your lucky color. Para naman sa mga Libra na tawo Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, may oportunidad nga mag-aabot. Gani siguraduhon nga bukas ang linya sang komunikasyon. Agud nga hindi nimo hindi mo bala mapabuyan. Di ba? Ang inaiya nga oportunidad. Masabat mo dayon. Sa mga Libra, lucky numbers 5, 21, 29, and 42. Tangerine is your lucky color.
Kag para naman sa mga Scorpio, mga natawo Oktobre 24 tugtog Nobyembre 22. Si Scorpio masako karon sa trabaho kag sa puloy-an. Gani pag-abot sa balay liwat, medyo kapuhigid. Pero at least happy ikaw tungod nga natapos ang tanan nga mga ulubrahon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 11, 26, 38, and 40. Fuchsia is your lucky color. Kag para sa mga Sagittarius na tawo Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Kung gipit gid sa pinansyal ay madasig ina nga masolusyonan. Try lang ayo sa imo dira nga himata or sa imo nga abyan. Kay for sure masaligan mo gid ang bulig nila. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 2, 22, 32, and 42. Beige is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 3:04 na kita. Lapaw gid sindayan. I can't say goodbye. Well, anyway, salamat gid sa aton nga mga ka-action. Pero antes diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Psalm chapter 2 verse 11 to 12. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Blessed are all who take refuge in Him. Forever, I can't tell you. Sa liwat, salamat sa aton nga mga ka-aksyon nga nagupod sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Was ar na si Tita Wea. Sa gihapon ang inyong kaupod, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.